Labing-una nga bulawan nga medalya sang Pilipinas sa Olympics na agom na gidman paagi sa Pinay weightlifter nga si Heidelin Diaz. Determinasyon kag disiplina sa kaugalingon ginakabig sini nga nanginliabe sa iya kadalagan. Si John Sala nakatutok. Nabatyagan sa mga Pilipino ang emosyon ni Heidelin Diaz ang ginpasan siniyang 127 kilos nga kabugaton pakadto sa iya kadalagan. Sa sunod sang 97 katuig nga pagpasakop sa Pilipinas sa Olympic Games, si Diaz ang labing-una nga Olympic gold medalist. Sa score nga 224 na perde ni Diaz ang Chinese weightlifter nga si Liao Qiuyun sa women's 55 kg category. Suno kay Heidelin hindi nangin mahapos ang iya ginagyan tubtob nga nalabot ang bulawan nga medalya. Sa lahat ng mga Olympian, ito na. May gold na tayo. Kaya nyo yan. Laban lang. And kaya nyo yan. Laban lang para sa Pilipinas. And huwag kayong mag-doubt. Believe that you have the strength, you have the power. And be proud to be Pinoy. Dugang pa ni Heidelin tubtob subong, hindi pa siya makapating nga siya ang magadala pa uli sa labing-una nga bulawan nga medalya para sa Pilipinas. Hindi ako nakatulog kanina. Tapos gumising ng 7 and hindi pa rin ako makapaniwala na nanalo ng gold. Hanggang ngayon, pero ko na, hindi ako makapaniwala nandito. Pero sobrang thankful ako. Sa interview sang At Home ni GMA Regional TV sa Hunyo 12, ginpakigbahin ni Diaz kung nga napilian siniyang weightlifting bilang sport. Nung nakita ko sila na parang masaya to, so pumasok ako, tapos na-feel ko na, oops, bilong ako dito. Sunod naman sa weightlifter kag fan ni Heidelin nga si Nasser, ang determinasyon kag disiplina ni Diaz ang nagpadaog sa iya. Ang difference ang ila, actually nga weight is 1 kilo, it's very small. Amo lang ni siya, ang difference ang ilang gold medal and silver medal. So it's very small. So, syempre as a Filipino and an Olympic weightlifter man, ga-crossfit and ga-Olympic weightlifting kami, syempre dako ang moral para sa aton tanan eh. Nagalao man ini nga mangin inspirasyon ang kadalag-an ni Diaz para sa iban nga mga atleta, kag mangin palagyan agud mahatagan sang igtalupangod ang sport sa Pilipinas. So I hope tungod sini sa gold ni Heidelin Diaz madamo pagid ma-produce nga mga nami nga mga athletes diri sa aton sa country naton. Ini nang ikaapat nga Olympic game ni Diaz. Bangod sa iya kadalagan, yara na sa ika-16 nga pwesto ang Pilipinas sa medal tally sang 2021 Tokyo Olympics. Upuan kay Cyril Rinduque, John Sala. 1 Western Visayas.